Eksodo, Kapitulo 23. Pagkamatarong, kag wala sing pinasulabi. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, hindi ikaw magsugid sang hindi matuod. Hindi ka mag-apin sa tawo nga nakasala, paagi sa paghatag sing binutig nga panaksi. Hindi ka magbuylog sa madamo sa paghimo sing malaot. Sa hukmanan, hindi ka magpanaksi sa pagpatiko sang katarungan, agud lamang mapahamuot mo ang madamo. Hindi mo pagpaboran ang imol suno sa iya asunto. Kung makita mo ang baka, o kung asno sang imo kaaway nga nakabuhi, dalhon mo ini kag iuli sa iya. Kung ang iya asno nga lupog tungod sang iya mabugat nga karga, hindi mo siya pagligaran, kundi buligan mo agud makatindog siya. Kung ang isa sang imong mga tawo nga imol ginahukman, hindi mo siya pagdumilian sang iya kinamatarong, maglikaw ka sa paghimo sing binutig nga panumbungon. Hindi mo pag ipapatay ang tawo nga wala sing sala, kay silutan ko ang tawo nga nagahimo sing malaot nga butang. Hindi ka magbaton sing hamham, kay ang hamham nagabulag sa tawo, nahanungod sang matarong, kag nagapatiko sang katarungan sang mga wala sing sala. Hindi mo paghimuan sing malain ang dumulong, nahibaluan mo ang iya balatyagon, kay kamuanay dumuluong man sa Ehipto. Ang ikapito katuig, kag ang ikapito kaadlaw. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, sa sulod sang anom katuig, tamnan mo ang imo duta, kag imo tiponon ang patubas sini. Pero sa ikapito nga tuig, pahuwayan mo ini, kag hindi mo pag-anihon ang bisan ano nga magatubo sa sini. Ang mga imol nga kaupod ninyo magakaon sang nagatubo sa duta, kag ang mga hayop nga talunon makakaon sang nabilin sini. Amo man ini ang himuon mo sa imo talamnan sang ubas, kag sa imo katamnan sang ulibo. Mag-ubra ka sa sulod sang anom ka adlaw, pero sa ikapitong adlaw, hindi ka mag-ubra. Agod ang imo mga baka, kag ang imo mga asno makapahuway, kag ang imo mga ulipon, kag ang mga dumuluong, maulian sing ila kusog. Pamatiin ninyo ang tanan nga akong ginsiling sa inyo. Hindi ka mo magpangamuyo sa iban nga mga Diyos, o kung bisan magsambit sang ilangalan. Ang tatlo kadalagko nga mga piyesta. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, maghiwat kamo sing tatlo ka piyesta tuig-tuig sa akon kadungganan. Sa ulugon mo ang piyesta sang tinapay nga wala sing lebadura, suno sa ginsugo ko sa imo. Magkaon ka sing tinapay nga wala sing lebadura sa sulod sang pito ka adlaw. Sa ginpat-od nga tion sa bulan sang Abib, kaysa sini nga bulan nagwa kamo sa Ehipto. Wala sing isa nga mag-abutang sa akon nga wala sing halad. Sa ulugon mo ang piyesta sang ani, kung mag-ani ka sang nahauna nga bunga sang imo uma. Sa ulugon mo ang piyesta sang pagtipon sa mga patubas sa katapusan sang tuig, kung magtipon ka sa mga bunga sang imo talamnan sang mga ubas, kag sang mga ulibo. Makatlo ka sa isa ka tuig, ang inyong mga lalaki mag-aatubang sa akon, ang Ginoong Diyos.
Hindi ka magamit sang tinapay nga may libadura, kung maghalad kasing hayop sa akon. Ang sapay sang hayop nga gingamit sa akon piyesta, hindi pag-ibilin tubtub sa aga. Dalhon mo sa balay sang Ginoo nga imo Dios ang pinakamaayos ang nahauna nga patubas sang imo uma. Hindi mo paglutuon ang tinday sang imo karnero sa gatas sang iya inang. Mga saad kag mga pagsulundan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, magapadala ako sing anghel sa pag-una, kag sa pagbantay sa imo sa dalonon mo, kag sa pagdala sa imo sa duog nga ginaman ko. Pamati sa iya, kag tumana ang iya ginasiling. Hindi ka magpamatok sa iya, kayang ginahimo niya para sa akon. Hindi niya patawaron ini nga sala, pero kung magpamati ka sa iya, kag magtuman sang tanan nga ginasiling ko, awayon ko ang imo mga kaaway, kag sumpungon ang mga nagapamatok sa imo. Ang akon anghel magauna sa imo, kag magadala sa imo sa duta sa mga Amornon, Hethanon, Peresnon, Kanaanhon, Hebhanon, kag Hibosnon. Kag ako magalaglag sa ila. Hindi ka magluhod sa ila mga Diyos, o kung magsimba sa ila. Hindi ka magsunod sang ginahimo sini nga mga tawo. Laglagon mo sing bugos ang ila mga Diyos, kag rumpagon mo ang ila mga halaran nga bato. Magsimba kamo sa Ginoo nga inyo Diyos, kay ako magahatag sa inyo sang kalanon kag tubig, kag kuhaon ko ang inyong mga balatian. Wala na sing babayi nga mahulugan o kon manginbawas sa imo duta. Hatagan ko kamo sing malawig nga kabuhi. Himuon ko nga magkahadlok sa akon ang mga tawo nga nagapamatok sa imo. Himuon ko nga magsalangisag ang mga tawo sa imo mga kaaway. Kag pabalikon ko kag papalagyuhon ang imo mga kaaway. Ipadala ko ang akon kakugmat sa pag-una sa imo, kag ini magatabog sa mga Hebhanon, Kanaanhon, kag sa mga Hethanon sa atubangan nimo. Hindi ko sila pagtabugon sa sulod sang isa ka tuig, agod hindi mabayaan ang duta kag ang mga hayop nga talunon hindi magdamo para sa imo. Tabugon ko sila sing amat-amat, tubtub nga magdamo ang imo mga kaanakan, kag makapanag-iya sang duta. Pasangkaron ko ang mga dulunan sang imo duta halin sa mapula nga dagat, tubtub sa dagat sang Mediteraneo, kag halin sa disyerto, tubtub sa suba sang Euphrates. Itugyan ko sa imo pagahom ang mga pumuluyo sang duta, kag tabugon mo sila sa imo atubangan. Hindi ka maghimo sing kasugtanan sa ila, o kon sa ila mga Diyos. Hindi sila dapat magpuyo sa imo pungsod, agod nga hindi kanila ikaw matulod sa pagpakasala batok sa akon. Kung magsimba ka sa ila mga Diyos, ini manging kabangdanan sang imo kalaglagan. Mga kaabyanan, inyo bantayan nga to naman masunod naman nga episode nga mo ang Exodo Kapitulo 24. Madamo gid nga salamat.